Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton sining magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, bukod siglang Webes na kita. Disyembre 6 o Enero 6 tuig 2022. Aksyon Hotline! First day ini nga pagpangalagad sa Aksyon Hotline na program diri sa naunang bulan sa tuig 2022. Kumusta kamo? Masuki namon nga matag palamati sa kahanginan. Aksyon Hotline! Ginakalipay tagin nga liwat makapanumbalik sa inyo after sampira kadlaw nga naka-hibernate kita. Medyo naka-relax jutay upod sa pamilya. Naamo gina, kinanglanon nato na sa bilog na tuig nga pagpangalagad sa inyo, ara lang permi kita sa tiyempo nga magsimana santa makapahuway. Aksyon Hotline! Ginatagan taman oportunidad upod sa aton pamilya nga makapulo pa huway gamay, no? Nagligad nga may nadlaw kag ginapasalamatan tagid si Aksyon na Brian Morden for taking over sa aton sining nga program humalin santong adlaw nga Lunes hasta Miyerkules no nga pagpangaragad. Aksyon Hotline! Pero galing daw ka subo sang eksperyensya ko, instead nga maka-hibernate kag maka-relax ka bala, kadto dira sa may Southern Negros, way labot nga pagpadulong mo dira sa Southern Negros, makita mo gid ang devastation o kung kalitan ni Bagyo Odette. Dira sa akon Banduas, Kawayano, maglabay ka mo na makita no paghapon, tuman kadamo nga mga residente, mga pumuluyo nga naga-standby sa dalan, nga nagapangayo kayo, no? Nagapangayo sambulig sa mga nagalalabay, bisan pariyo Manila kung kaisa, nga nahalitan man sang bagyo. Aksyon Hotline! Ako nagadayaw gid bala mo, nga inang mga tawo nga nagabulig, bisan pa man nga limitado lang ang ila sining nga resources, mga tawo nga bisan mismo biktima man sang bagyo, nagabulig sa ila isig kapariho, timayo na iyang klase sang mga buluhaton. Aksyon Hotline! Pero ang ginamuno ko sa inyo nga instead nga mag-relax kita baw. May isa ka resort nga gingkadtuan kita nga dira kita nag-overnight for 2 days or 2 nights. Ay masubo yung experience yata kay nano man ang management nga medyo gadulubli ang ila booking, ang implementation sang mga increases nila, kulang komunikasyon. Why kita nagapakalain sa inyo da, pero management amugid ang may diferensya. Aksyon Hotline! Abi kay uhan na toto, no? Maistorya pa kuno ang foreigner siling kuno need na. Why na kinanglanon nga
istoryahan tapaina importante palihog tadlunga ang mga tawo mo nga nagaserbisyo da kay do hindi gid amo. Action Hotline. Ding kakita imo may mga taga-takuling nga nagkaladto tunoy. Pag aboto ya tatlo silang nakabuking sila nga kwarto ti alangan na nila buguyan to para sinobag una sulod to. Action Hotline. Abi kayo ha, no kay imbis nga makaganoy kita sang bisan local tourist kung magamo na yung sistema niyo laban gid sa negative ang effect. Ang sipalay kang hinubaan nakita ko hindi gini dali makabangon no. Dugay pa ni nga proseso. As a matter of fact kinapasalamatan ko gali mga taga Punta Valio, no, Punta Valio. Dira sa may area sang Barangay 4 sa Sipalay City for accommodating us, no, pagtatap gid sa aton, especially ang pamilya Fabila, no. Ilawagon ko gid isa-isa ngalan nyo karon ha sa pamilya Fabila dira, salamat gid sa inyo. Action Hotline. Kalain gid sitwasyon nila to kay way labot sang mga balay nga nagkalaguba, way pagid gyapon mga ang iban way gid katindog pa paano ni kay bisan kaugalingon bulang mangumpra kagagluyag mo magbakal sa mga materyales way kapabaklan, way pa available. Ang lain kung mayara gid man way katimo ti kwarta kun pigado ka ati medyo hapin-hapin lang anay para nga may tululugan lang. Action Hotline. Sano paihan makadangat sa ila ang financial assistance gikan sa gobyerno nasyonal. Sa national government kita nagasalig no nga kinanglan matagan kun tani ni sila ho sang mayo-ayuman nga bulig para sa ilang pagbangon. Dito ko nakita buhusto gito atong mga ginlaragway ni Aksyon Brian aftermath or pagkatapos ang igo ni Bagyo Odette. Ang Sipalay City, matyagan ko ang kabukiran nila daw halos tanan naga brown na lang subong, bangod kalabanan sa bisan dalag ko nga puno sang kahoy, way gid mapuslan kalatumba, kung wala nagkalatumba, nagkalaligto, pati puno sang lubi. Pero ang isa na tingalahan ko, sa mo to kabaskog sang hangin, mayara piya puno sang kapayas, nga puno sang bunga, nga way matumba. Singko grabe nga kapayas, din mayo ni kuaan similya. Action Hotline. Aksyon are Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Welcome na. Diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Now, sa magka-aksyon naton nga naga-monitor via Facebook Live, amo man sa YouTube, kag sa on-air, welcome to the show. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan, kay bisan din ka man, nga bahin sang kalibutan, basta mayara ka lang available nga internet connection, pwede kagid makamonitor, kag makapadala sang inyo mga mensahe. Action Hotline. Kabita lamang dira ang available nga comment section, agud na padalaan sang inyo mga mensahe, kay pwede ginaton ina anytime maakomodar. No, importante padala gid gilayon sa mensahe dira sa comment section, agud nga matagan tayo na sa nagkaigo nga pagtamod karon dugay-dugay. Action Hotline. Ayos, no? Kag ang inyong mga minsay, kabahin ina sa ngamon sini consolation diri, agon mabalaan namon, nga ara kamo dira nga nagamonitor, no? Padala lang palihog, para nga aton gid ina matalakan. Action Hotline. Pay kaya internet connection, hindi gid magkabalaka, pwede gyapon makapartisipar diri sa aton sini talakayan karon nga aga. Ipadala lang ina sa aton sining text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Anong pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? No, aside from Omicron variant nga ginabantayan sa halos kalabanan dito sa Southern Negros, bangod sa technology, bisan way pa to supply sang kuryente, ang mga tao nagbakal gid sang transistor radio nga inang di battery. No, tiga monitor sila na subong, kag siling nila, sir, ano naman ning Omicron, although dugay na ning ginabalita, pero bisan sila dito na balaka sa posible epekto sang Omicron sa mga travel guidelines, particular na dira sa may Sipalay City. Now, i-check ta lang diri karon sa lokal nga panguluhan sa Bacolod kag Negros Occidental.
Mga gusto tayo baluon na nung mga preparasyon ginahimo ta subong bangod sa sining Omicron variant ngati ang Western Visayas ikaduha na o may ikaduha na nga na-record nga kaso sang Omicron. Ang isa diri sa Bacolod, ang isa dito sa Iloilo. Man kung kaisa bala siling mudo ka sikwawi ini. Kay kundin pangalukpan kita, dito kita yung mapreparar. We are not against sa mga policy nga ginahimo sa gobyerno because nagasalig kita nga ara dira ang mga eksperto kapin pagit sa nasyonal nga mo nagahimo sang tanan nga mga guidelines, sang tanan nga mga regulasyon. No? Kay sa matuod lang, sang una gani sa tubisan may mga recommendation ang local regional IATF, hindi na siya mapatuman kag hindi na siya masunod unless otherwise approve dito sa national IATF. Aksyon Hotline. Ti subong ho, ginulat pa yan naton nga malukpan naman kita kang maghulag ti amo ni siya ang konsekwensya gid. Now, ginumpisan sa balita o ang balita parti Omicron dito sa Makati kung madumduman nyo maisa dito ka nagsulod diri sa Pilipinas nga nagparty-party sa iyang tawag gani sa iya kwan dito mo naghala sa iya nagwa siya sa hotel kag naglagaw-lagaw ting hotel to ang management ang gina-question subong ginapa-eksplikar sang pila ka mga departamento sang gobyerno kabahin sang NIATF pero ni siling ni Presidente Tigong niya way ni obligasyon ang hotel way na sila sarabton iya. Aksyon Hotline. Nano man to yaman nga nagsigi to sa iya kalagaw-lagaw o ang lain kay nakapang damo siya sang ginupod abi sa iya nga paggala dito sa bahin sa Makati o pailang kay hindi gid damo siya nalatnan. Ang problema pagid amo ni bangod nga isa gid lang ang ginapadalaan sa genome sequencing ti kadugay kag magwa iya ang resulta kon bala no positive ka sa Omicron variant amo ning natabo to sa isa ka seafarer sa Iloilo mano lapit isa ka bulan nga nagwa ang result dito sa bahin sang ang iya genome sequencing nga result lapit isa ka bulan iya ka nagwa ang iya sining official result imakon mo na o kundi kaag ari ang resulta ho ang Iloilo mayara karon nga ginpagwa ang alkalde sang Iloilo no bag-o nga executive order sa tanan nga mga travelers nga magasulod dira sa Iloilo eksplikar tani karon kay importante ni pero do hindi gid man siya actually kwan ini executive order number 1 series of 2022 since nga mo ini ang labing una nga executive order ng ginpagwa ni Mayor Jerry Trinas para sa tuig 2022. Aksyon Hotline. Ti may ara na sang dapat kamo hibaluon no prior sa inyo travel kay ang effectivity sini buwas na adlaw January 7 Friday requirements and procedure as per Iloilo City EO number 1 series of 2022 for tourists non-essential travelers for staying more than 24 hours and returning residents as well from outside Western Visayas, including minors 5 to 17 years old, minors 4 years old and below are exempted. Lano ini ang mga travel guidelines nga bag-o ginpa-simplify pero ti mayara gid no sang mga dapat kay muon ari atensyon no kung halin ka sa gwa sang Western Visayas amo ning mabulubudlay kung magsunod ka sa Iloilo ang Iloilo yun ako dasig sila mag-react no kadasig sila maghimo bala sang tikang as part of their prevention. Pero iplastar ko na karon sa inyo para at least maintindihan niyo kung ano ining executive order number 1 ni Mayor Jerry Trinas.
within the region ka lang mag-travel, daway gid man problema. No, importante vaccinated ka because one of the requirement kung why ka mabakunahan, obligado kagid nga mag submit sang RT-PCR test. Aksyon Hotline. Diri sa Bacolod, actually na-interview man ni Aksyon Boy Duran kagabi si Councilor Cindy Rojas. Gin-explikan nga to mga travel guidelines nga ipatuman sang Bacolod City, wagin man sang signifikante nga mga pagbag-o. Aksyon Hotline. Pero pamangkot diri, kanda ng City o Bacolod. Kahapon 16 ang cases ng COVID sa Bacolod City. Nagbalik kita sa double digit. Hopefully, ang contact tracing nga ginapatigayon hindi mag-epekto ni sang dugang pagid nga numero sang maapektuhan or kaso sa Bacolod City. Aksyon Hotline. Ang explanation diri sang City Engineer's Office, pagi kay Engineer Agbunes, tigin aplastan na tuliwat ang mga quarantine facility nga aran na nung nagkalaguba to siya bangon sa Bagyo Odette. Ti subong plastado na ni preparado na gid kita in kaso way ginapangayo may golpeada nga pagtaas ang kaso sang COVID kag kinaglan nga dalon sa quarantine facility. Aksyon Hotline. O ang mga team dira personnel extraction team personnel sang CDR animo kumusta kamuda? Preparar naman nga daan kay ibog budlay gid kun inali magsinakuay naman ang inyo trabaho. Aksyon Hotline. Ano pa? Ari ay kundi siling sa probinsya sang Negros Occidental prioridad nga buligan ang sipalay kag hinubaan in terms of recovery nga system or recovery bangod sa Bagyo Odette. Po katingalahan ko National Treasury nga budget nga gamay ang nagtupa sa sipalay kag hinubaan compare to kabankalan ang himamaylanhaw. Aksyon Hotline. Hindi ayan ang problema sina among delay nga submission sang record to national nga gamay ang budget nga nagtupa sa ilada. Aksyon Hotline. Na kung nagtawon mo sila ang may naangkon nga devastation nga hindi hamak dito sa bahin sang Southern Negros. Aksyon Hotline. Pangod sining pamahog sang Omicron variant. Si Presidente Rodrigo Duterte nagapanawagan nga likawan na naman ang pagtipon-tipon. Likawan ang pagpatigayon sa mass gathering. Ti okay naman na, ang mass gathering dapat gimanilikawan mga party-party. Pero ti sa itong December, take note nga ang Christmas celebration kag New Year celebration grabe gito nga pagtipon-tipon. Kapin pagin ginalaw na nga makakadto ka sa imo pamilya, mag-upod sa ila sa pagsaulog sang Christmas kag New Year, amot tong ginakabarakan gid. Aksyon Hotline. Kag iningin martilyo nga amayo, basi may update kita sini karon kag aksidente to San Carlos, subo-subo man to San Carlos, no? Makon mo mag-asawa kag pati to ang anak nila na dalahig sa aksidente. Mula nga aksidente, halungan tagid kay pwede ginaya matabo any time of the day. Kung nagamaniho ka sa salakyan, dapat check gid ang inyo sining mga salakyan kay kadelikado gid. Aksyon Hotline. Bakon mo to patay ang mag-asawa, do sa wala lang. Ti yung mabato sa motorsiklo kung lapakon kay imo sa dako nga salakyan man. Aksyon Hotline. Amoy na so para pinagkamadalag ko nga balita nga tuntutukan karon nga agad diri sa inyo panatuntunan Aksyon Hotline. Webes kita nga presentation January 6, 2022. Online sa hotline. Online sa hotline. Pakarolan ko lang mga update, unahon ko lang anay kay magluwas sa sining mga preparasyon parti pamahog sang Omicron variant. May resolution kahapon nga ginduso sa konseho si Councilor Inisito Novero, parti na niya eleksyon. Galing kay siling ko may nagligan, may nagpanawagan, pero ang eleksyon kung tani, may grupo to ka siling nga ipaiwat na ng eleksyon, di tanay pagdayunon. But joining us this morning is Councilor Inisito Novero, ang chair sang Quarantine Center Action Team. I-check ta sa iya kay ang City Engineer's Office tulo hingagaw na tuliwat, repair, pagpreparar sa mag-quarantine facilities tas Bacolod.
kumusta na subong? Counselor, Happy New Year. Good morning. Kumusta ka? Maayo gid sa kaluoy sa Ginoo, Aksyon Art, kag happy year ahead for all of us sa Aksyon Radio, sa aton mga palangga at tagpalamati. Madamo nga salamat kay ang bugay sa Ginoo, tup-tup subong, padayon, buhi kita, kag maayong aton kaintangan. Yes. Salamat gid no sa time. Sir, unahon ko lang ni Black kay kapon kita ko sa mga balita. No, actually ang the top story of the week sinisang why ko kay nag-hibernate kitak dali. Party basura and all, pero diri ko anay Omicron kay mas importante ining bag-ong development since nga kapon 16 cases nagbalik ang Bacolod. In terms of preparation sa mga facilities, especially isolation and quarantine facilities, nga last time ginpasiraduhan, ano mga preparasyon ta subong counselor? Actually, Action Art, nagligad lang Martes, naghiwat ako meeting sa akon mismo nga team, no, sa quarantine and isolation team. Bunga ni isang meeting agin patawag man ni Mayor Bing kag ni Vice Mayor Elcid sa EOC. So nag-meeting kami, gin-treat ko nga ako nga team dito sa Felicia sa New York Street. Present with me si Dr. Miraflor, ang aton City Health Officer, si Dr. Pornan, ang aton DRM Head, ang si Chief Engineer Loben Sibalios, Representative Office ng City Engineer's Office, ang aton Assistant Division Superintendent, Mr. Peter Galimba, kag ang ila officer sa DepEd na si Mr. Teddy Hicalde. So nag-meeting kami to, nanungod sa atong quarantine team, and gin-reassess namon ang ating situation. And let me just report to you the following. No, number one, sa Subong, out of nearly 20 quarantine centers nga ginagamit naton sa nagligad nga tuig, kag siyang nagligad pag nga 2020, Okay. duha na lang Subong ang aton ginagamit. Kaya bangod nag-reduce ang infections ng COVID-19 sa Bacolod. Amo ni ang AL Jaime, where we have about 6 na mga gina-quarantine, 6 people, kag ang sa Medalya, where we have about 40 na mga ginapang-quarantine. Pero Okay. receding ni ang number nila, nagadyutay until nga matapos ang ila quarantine and isolation period requirement. Kabay pa nga after this, wala sa may magdugang, kag mahit nato ang aton ideal target of 0 infection sa siyudad ng Bacolod, kabay pa mahumana, kabay Okay. pa mahal nga makaako. Pero, that's why gininvitar ko dito ang sa DepEd kay preparation ini. Na siling naton, wala sa payan nga nagadyutay ang infection, but because of the new variant, ang Omicron, basi lang kay may na-discoveryan diri nga isa mo infected sang Omicron, although healing naman siya, kag wala man sang daw kulpaan kada. Pero siling namon basi pa lang mag-search, nagluyag lang namon magpasiguro nga ang mga eskwelahan nga gingastuhan na nato ng brigad ready kag available sa gihapon. So gitagaan kita sang commitment kag pasiguro halin sa DepEd nga pwede gihapon nato na magamit mga quarantine facilities. Kay wala na naton ginagamit sa bungganing South Hill. Wala na ginagamit. Ang aton Midway nga may aircon, wala na naman na ginagamit. Subong ang ETCS, wala naman. Duwa na lang gid subong ang Jaime kag ang Medalya. Okay. So, ina sila subong tanan nga mga facilities that you mentioned, especially in more than 20, masiling naton nga kung na-preparado na ni sila tanan, nakadtuan na check na gin, nga in case kinaglanon nga gamiton kung i-open, anytime pwede. Yes, but tagaan namon request si Engineer Loben na libuton gihapon like ila ni Dr. Pornan ang mga facilities nga pwede gihapon magamit, reviewon kay man ang problema Action Art amo nino. Let me just report to you, mayo na mabalaan nyo kag mapalayag sa kaanginan, matagaan man warning kag panumdom ang mga nagagamit pala kag ang mga nagagwardya. Kay may mga nagkaldula kita mga electric fans,
Dason, may nagakaguba nga mga bahin, and then ang mga principals naton, salamat sa nila cooperation, but request lang palihog nga kung wala pa sang official declaration na hindi na gid na magamit, ang mga partitions nga ginapanghimo dira sa aton mga personnel, hindi lang nila anay pagubaon. Uy, May iban nga hindi naman mabasol sila kung tayo sa kiti eskwelahan ini action art correct. kag may araman plano ang aton mga principal, pero ang akon lang request na kung may plano gid man kamo nga gamiton liwat kag i-remove kung gubaon nila mga partition, pabalon kita. Agod Okay. nga ang aton personnel mismo ang makadto dira, agod nga hindi man makalaguba ni nga mga materyales, pwede lang liwat mabalik. Ba? Kaya ginagastuhan ta nimo, ginagastuhan naton ini. Okay. So, palihog lang kay amo na nga libuto namon naman liwat. Sa dumanan for example, mga plato ka mga electric fans ang nagplatula, kay ang kawatan dito may nagabantay, pero ang kawatan ginabantayan lang nagabantay. Sus, bantay sa lakay gali magamuna. Oh. Ha? Siling ko, mahilang gani kay hindi bantay sa lakay, ang gabantay amo mismo nagapang kadi. Kundi may kawatan gid yan, ang gabantay mo ginakuha nila. Yes. Oh. Salamat po nga hindi ang nagabantay. Kay kung ang bantay sa lakay ba o budlay. Ang nagabantay, kag nadakpan na to ang kawatan sa dumanan. Ay, May tuod? iban pagaling hindi pa naman yung paggamit. I-request lang ang gina-quarantine, be gentle also with the facilities. Okay. After them, may masulod naman da ka magamit naman. Di ko maguba na, i-repair naman na, mahulat naman na for some time until repaired and ready for use again. So, amo na siya. So, dinareview na to, ginalibot naman nato ng atong quarantine and isolation facilities for purposes of utilizing them should it be necessary. Aha. Okay. So at least inaiya sa team mo okay na gid subong kag ang set up sina ang mga personnel nga kinanglanon if needed to be open to be reopen, at least preparado na kita iya sa city. Yes, ang siyudad niya ready. Ready na. Amo na ang pag-open ng sa tuig, immediately si Mayor Peña, Vice Mayor Elicet, nagtawag na meeting. Kay hindi kita dapat mag-complacent. Amo na ang principal nga ginapadalagan sa amon. Hindi kita magsalig nga kung mo nag-reduce kita, salig kita, then bakalugan tang aton health protocols. Hindi kita mag-ready. Agoy, kadelikado sila. Masasala-sala kita. Bas magpanik kita kung maglapot naman ang agas. But may God continue to heal us and spare us from whatever variant that may come. Okay. Now, facility is one of the main consideration and one of the main preparation na gina-set up sa city. But as part of the committee nga gabugos sa ginatawag naton nga EOC and of course sa Quezon City, sir, why pa kamo nakadiscuss in terms of pagbag-o abi sa mga travel regulation? It was not discussed yet sang committees ninyo dra? Ang amo niya committee ba nag-discuss na bilang bahin man sang EOC policy, ang atong travel regulations, amo maghihapon. Kung naling ka dito abi sa Manila o anywhere from the Philippines, kadto ka diri sa makari ka diri sa Bacolod by way of airline or aeroplano, yes pass, then ang imo nga vaccination card. Okay. Amo naman ang requirements sa buong. Aha. Tikon, nalinya sa buwa, naturalmente, pagkabot na dito sa Manila o Cebu, may quarantine period man nato sila. I think ang sa Manila, Temiro, 5 days, 7 days diri sa Cebu. Pero daw ginimo naman laliwat subong siguro 14 because of the new Omicron variant. Okay, So okay. matapos na to nila yang nila quarantine, kag kung mag-negatibo ang ila dito nga test result, they can now come home. Kung bakulod lang yang hambalan, ang requirement natin, simple man lang. Hindi natin luya pabugatan ng aton mga travelers to the city, especially ang mga homecomers. So, SPAS, kag ang ilang full vaccination. Kung wala sila vaccination card, inang na negative RT-PCR test. Okay, Within okay. 72 hours. Okay.
So anyway, hopefully may mga update ina within today coming from the EOC about check marathon and of course from the mayor. Sir, ari ka na gid lang man, isalot ko na lang ni kay I understand may ara ka ginduso nga resolution, hindi niya connection sa COVID, kundi parte ni sa balikan ko siya no, in a short while kay may resolution kahapon na ginduso sa council, si Councilor Inisito Novero. Ini nga resolution nagainyo sa Comelec. No, parte na ni sa kwan gapon COVID-related siya kung in relation sa problema sa COVID, kay siling niya dapat makaset up kita properly ngati kung eleksyon karon to alangan mo pang samuon tong may mga comorbidities kay mga tao nga unvaccinated sa mga nabakunahan niya. Councilor, I was saying kay inasiling ko kumusta ano ning parte sa resolution mo gin-approve kahapon sa council? Yeah, ang resolution nga gin-introduce ko sa Sanggunian, ginaprobahan rin unanimously sa Sanggunian, address na sa Comelec. Nagahingyo kita nga kung mahimo sa sining nga May 9, 2022 election, mayara sila yung separate nga venue for the senior citizens, the mga PWDs, and people suffering from comorbidities na hindi sila ma-impone sa general line-up sang mga electors. Kay kabalo naman kita tanan sa sistema sa aton eleksyon subong, labi na ginapangtipo na nila mo ang mga presinto, ginakonsolidate sa isa ka presinto, sa isa na ka polling place, pila na ka presinto nga daan ang ginpangtipon, basi ginatos, maglapot linipo na da, karon malawig ang linyana malawig ang ulatay. Correct. Si senior citizen, may comorbidities, mga PWDs, hindi nakahulat. So, posible, may mga luyad magboto nga bangod sa setup, physical setup sa aton electoral exercise, hindi na lang sila magboto. Kaya either kulbaan, na malaknad, o kon inconveniente para sa ila, kag hindi naman maayo para sa ila health situation. So, hindi na lang magboto. Di ba? Amo na tratabo. Pero kung tagaan ta sila separado nga venue, like ginimo naton sa vaccination program naton, gin-approach ang mga malls, gin-approach ang ibang nga mga gymnasium, stadium, kagamiton ina for polling precincts. I believe there will be more senior citizens, PWDs, may mga comorbidities that would be inspired to cast their ballot. Yes, Ikinanglan man gid ni magbululuto kita tanan mo para mangin alam mo ng aton general judgment sa mga politiko na nagpadalagan. Aha. Galing kiti ambot ang personal view mo ya parte sa hambal o ginaduso sa iba ng grupo to nga hindi na kanay pagdayon ng election bangod sa pamahog sang COVID. Are you in favor of that? Well, I am personally against that suggestion. Damo na kita sa mga natilawan kag naaprobahan ng mga exercises even amid the pandemic. And we succeeded, we became victorious na humantang aton mga programa victoriously and safely. Kag there is no reason nga untaton o kung i-delay ang election bangod lamang siyang pandemic. Inaya daw medyo malisyoso na siguro ya action art nga hagna. Agad nga presenting administrasyon magpadayon. That is, ang election exercise naton, including the date of the electoral exercises, constitutional mandate na siya that cannot be altered unless there is a constitutional amendment. Anyway, on that note, salamat gid sa time mo karon nga aga, Councilor, and hopefully Bacolod City, kung ma-increase man, hindi masyado kagabay pa, hindi na manghalit tudo si Omicron variant. Good morning and Happy New Year si Moliwat, sir. Good morning and a happy year ahead to all of us. May God continue to protect us against COVID-19. Aksyon Hotline. Salamat gid, Councilor Inisito Novero. Grabe man to, no? Mga quarantine facilities gagin gamit sang city kundi in coordination with the DepEd. Ang problema sang ulihi gali
ang taga-DepEd, bangon man nga nagnubo ang cases, may pila posible school principal o sino man dira nga nag-cutter nga ang mga partisyon sa kwarto ginpangkakas ng iban. Di kabalo ka naman kung magsuhol ka lang niya sa mga tirador na o kung ining mga panday. May lang kung panday, kaya basi kabalo pa na kung paano nga magpangkakas sila ini magkalaguba. Pero ti siling ni Councilor, may pilagin nga ginpangkakas nga partisyon, kaya ti may purpose man guro, basi may tuyo mo kung anong himuon sang school principal mo. Pero ang worst ay nagkaladula ko ng electric fan ang mga kunano dito sa may quarantine facilities. Mga folding bed ni Sergio Maria na pa, way man magkaladula. May ara gida iba no, amo na nga pandemic, ginatubang tang iba niya may ara gigapon. No nga mangita ideya. Nga ngila ginahimo nga marimedyuhan, inang makahalit man sa isig kapariho blanla. Ibalawon ta na, parte na ba niya sa ginapropose niya kag ang resolution that it was approved by the SP yesterday, let the COMELEC take action sa sining resolution. No? Ibalawon ta na kung ano ang plano sang COMELEC. Pero siling ni Councilor Robero, parte ba sa ginaduso, yung nga pag-postpone sa eleksyon niya daw, hindi na amo do kabaho sina iya. Ayos no, good morning lang kay Tatay Munching Fabila. Tatay Munching, ara man si Marsoy, si Joko, si Jeric, si Aiza, o si ano ni siya, Irene, Ira, si Derek, Geraldine, kag Joshua Fabila. Dala ni tanan sa Barangay 4 sa area sang Punta Balyo sa Sipalay City. Salamat gid sa inyo nga pag amuma sa tunda. Good morning sa inyo. Kag padayon lang nga pag communicate diri sa aton for some updates. Kamonitor man karon nga aga si Madam Oyen Colmenares. Tugangan tayo ni karon, labi na gid ang mga parte sa Iloilo nga guidelines ni basahon ko lang niliwat kag pila ka ba update sa crime stories nga nagluntad sa palibot sang probinsya. Inatanan tutukan sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager,
sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa Nigeria, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptis mo fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin
we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawagan fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilamatag adlaw nga pagpangabuhi. Sa Anniversary! Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Hotline! Ayos, may agalang galing kay Bernie Castroverde. Araman si Ono Dos, si Bossing Ray Jantan Villalon, may agad Darwin Kagampan, Josephine Apawan, Susan Leonor, Leonar, araman si Pril Padigos Rante, Enero 24, Enero 24, yung ngalan niya sa Messenger, si Rosalie Vistar, Noli Villaflor, Erlinda May Sulaco, MG Miravilloso Gayo, Lorna Cano, Jima Huarana Tribo, Reza Taruza Amador, salamat man dira sa imo kay Joey Hagukoy, Milani Gaspan Aluba kag si Bert Kiatson, Ana Sinuro may aga, MG Nakayama, si Arwin, salamat sa inyo ha. Idi Laos, good morning man. Tamyaw ko si Micaela Sadaya nga nagasaulog sa iya birthday subong adlaw halin kay Nanay Isabel. Salamat gid Nanay Isabel sa pag-monitor. Ara man ga tutok karon nga aga siling ni ang minsaya lini kay Kuano kay Rico Salazar. Greet lang si Nanay Solidad Mahilom, Lolita Arivalo, Corazon Maglaya, Delia Bilando, Mitch Obilis, Sampurok Sailan, diri ni sa Barangay 4 sa Bacolod siguro.
Aalangilan, no, sa Alangilan. Family Rojo, Aileen Vicente Purok 3, Tidi Gaduyon, Angelica Batangas, Family Luisa, and Elizalde. Christine Libuon Purok Mabinuligon, Barangay Filisa. Ayos, salamat gid paring Joseph Yanson, may aga man dira pare. Ara man si pari Joel Sangko, pare, salamat gid sa pagserbisyo sa amon. Kay pari Joel kag Mari Eva Sangko, may aga dira sa inyo, keep safe always. Ara man ka monitor si Gloria Atyong, GR Siason, Early Flor de Liza, Celine Rose or Daniel, Marcia Rostan, Aileen Intis, ara man si Mok Salamagan. Good morning man kay Primo Fortuno Jr. Thank you gid pakigreet man Imogen Kagnong Rembert Noblisada sang saga sa bago, naday Malingyo Carissa, May Syuko, former Barangay Captain Hernani Abindan. May kunog pamati siling ni pari Jose Syuko. Salamat. Jodinia Sarmiento Pueg, Araman si Maron Azuelo, Jo Marie Pormentina, sininga si Jenny Perez Bilbagan, monitor man sir. Salamat na sa inyo. Arnel po Disamparado kag Arceli Sancho, Tindon Pin, Jo Marie Pormentera Araman, Bels Aquino, Rosilin Buenaventura, Madam Athia Kim Eriman, salamat. Alin Louie Himutia mo pa rin naglabay ko na sa area mo nagligad sa area sang Linawon, kag Kaliling, no? Sa Kaliling ni siya. Rosilin Buenaventura, Christopher Yorolina Sr., Neil Adrian Tan, Minda Bombasi, oy anti may aga, Ramram Pagunsan, Novi An Paviliar, salamat gid kay paring Chupoy magbanluaman, okay? Ang iban guri karon dalang dugay-dugay ni Baryoga Ray, may agada sa Barangay Pandanon DSB, Michelle Sayo Gimiroy kag Milili Uligo sa Bunny Cafe, Tangob, monitoring 24/7. Christine Minies Villalobos ang DSB. Good morning, ma'am. Milili Uligo, silinga si Doc Matt Mayo kag Vanessa Star Mayo, Jinky Jalagdon kag Alex Montesa. Sir Alex, may agada. Elizabeth Garde, good morning, belated Happy New Year. Salamat gid. Bibi Gregorio Yolo, morning, sa DSB man siya kag Family Gregorio, gina tamaw lang si Renato Panoy Torres, may agaman sa Barangay West, Banwa Sangkan, Duni. Erlinda May Sula Ko, happy birthday kay Cho Ko. Pabati gid sa Paris. Mo sa Paris pa sa iya. Jocelyn Song Comedia, good morning. Emmanuel Mera Flores Cuales, watching live. Salamat. Rochelle Fulgencio Susana. Araman si Jonil Florindo or Jamil Di Florindo. Dennis Richard Tibor Roma, El Presidente. Good morning. Jessica Conlo. Salamat sa inyo da. May lang pag-monitor. I-check ko lang ni Karonabi sa Kawayan PNP. Subo ning balita nga nabaton ko kagabi. Actually, isa gid siya sa mga close friend kag classmate ko sa elementary days. Nakibot gid ko sa balita nga nalutangan siya kagabi. May kasimaryo si Risti Orbisayan, no? Sa barangay Mulubulo Kawayan nga nalutangan ti ang malain nga balita nga ginpalabot ni Vic Itabag nga daw na disgrasya patay gid si Risti, nanuning natabo nga amo na ka bukid na sang lugar tada may tiniruhay pa nga nagluntad. I-check tabi na sa Kawayan PNP karon dugay kun bala na kalabot na ni sa ilaman, magkandak ni sila investigation, malabay pa ni banluwas ang kandunimo, tibasi kung malawig-lawig pa ni makasaka to. Okay, Lieutenant Colonel, nagalisubong si Kwano, Sir Barniso. Sir Barniso, nakakontak ka na da, pero basi mauna ta si Gobanay, no? Pakarolan ta na si Sir Barniso, kay parang mabalaan tanin, anong tabo na kay Risti, ang kabuot mo lang bata ni? Basi ka monitor si Tol Ricky or Bisayan, Tol, ano tabo kay Risti man? Nga, kag sinong suspect na nagtiro sa iya, buka gamay, kung may mga bagay hindi pag-insindihan, ay paglalisay na kunano man,
hindi solusyon nga patyon mong tawo, Di pagbatay mo, do you think maglinong ang konsensya mo? O amo nang pinakamasakit gid nga bahin sang historya bla? Yung pinatyanay, hindi na solusyon. No, pa rin manibalita to sa talisay, siling ni Aksyon, din minartilyo, kumata, tong ulo, kaamay niya. Na ano, maning klase, mga... Galing kay ina siya, may mga konsekwensya kung kaisa. Pero baloon ko, kahapon, siling ko, naka-travel kita and nag-stay ko sa Sipalay for 3 days. Kag 2 nights, dito ko na-experience yan, libot ko sa mga barangay na sa Sipalay, grabe gid ang devastation. Ang kadalumon, kadamulon sang mga rurok sa kilid, sa sapa, bisan sa talamnanan, purtiway pa magkuha. Grabe to ang patindugan ay pusti subong, pero it would take time kag masugaan tanan. Pero ariho, since nga may pundo from national government, even the province nagpain sini, i-check ta, kaya ang problema, subong luyag sa probinsya nga buligan na ni sila, baklan na mga kinanglanon sa pagpatukod sa puluyan, kalikido ginakulang bisan ng mga sin, ini mag-galvanize nga ginagamit, balang atop sa mapuluyan, do problema. Pero ma-update lang ko kay nagamonitor gitong taga Sipalay, especially family sa Barangay 4, sila nga, sir, na nung update ris bulig sa amon kay daw ginakulbaan kami magtinupa naman ulan kag way kami nga daan atop subong balay namon di. Online sa hotline. Kag maki-update kita sa mga preparasyon kag lihok man sa probinsya sa pamahaw gihapon sang COVID-19, especially Omicron variant. Joining us this morning over the phone is Governor Eugenio Bong Lacson. Gov, Happy New Year. First interview natin ini for 2022. Kumusta ka na, Gov? Happy New Year, Aksyon Arts, at sa mga nakapamati. Well, I just heard what you were saying, no? In fact, ang Sipalay, come Monday, we will start distributing already mga GI corrugated, no? Whatever sheets that we have managed to purchase, amo na sugdan. Okay? We decided to give GI corrugated na lang because the local government has already distributed financial assistance. So I don't think it will be allowed na double kung sa gobyerno pa double compensation, no? Okay. So it's very clear also from the pronouncement of the president, maximum is 5,000. Okay. So so we decided na okay, because I've been wanting to start giving it out already. But of course, we have to, we are still basing it on the submission of the local government unit, no? Okay. And so we decided we will start with Sipalay. So by Monday, we will start distributing the GI corrugated and plain sheet to those that have already received financial assistance coming from the LGU, which some are really local funds. But we also know that the Bureau of Treasury has been downloading financial assistance for Odette Typhoon victims. So, aside from Sipalay, ang hinubaan next in line siya? Again, no, depending sa listahan na ginasubmit, no. We cannot just go there and distribute. Correct. Kinanlan niya, when we go there, ara na da ang recipient, no? Ang recipient na identified na tagaan sang ayuda, ara na da. We cannot just go there, bring a truckload of GI corrugated, and then masisinod na lang da tagaan, no? It cannot be like that, no? So because we are accountable also, no, for what we are giving out. Okay. Now, since nga at least amo na ning umpisa, no, kag bulig naton para sa pagbangon sang pumuluyo, we are expecting tani sa first quarter sang January, bisan ang ilang mga balay na lang ang una, aside from
financial aid nga or aside nga gatingwa sila makabangon gid sa ila pangabuhi ekonomiya kay nakita ko siling kubo lawig-lawig bani kag makabangon sila dito sa Southern Negros. Hopefully within this first quarter matapos ni sa tanan ang distribution naton Gob. I also would like to point out that the financial assistance that have been downloaded to all LGUs cannot compensate for all the damages. No? That is what makes it more difficult. No? If you count the number of partially and totally damaged, you compare that to the financial assistance, definitely kulang na kulang din. No? So, it's a matter of priority na lang. No? It's a matter of priority kung sinong tagaan. And that is where the coordination between the province and the local government unit comes in. No? Yes. But definitely, we should start giving out. No? And I understand the local government units have already started giving out, especially financial assistance. No? And as I said earlier, it could be local source or it could be already the financial assistance downloaded by the Bureau of Treasury. Yes. Go, ma-shift lang ko very quickly. Sa padayon nga threat is ang COVID, especially to the new variant. I know that the province is now doing its best. Nga hindi na ni makadali-dali naman halit sa aton liwat. Siling ko kay mabalik kita sa square one kabudlay. Nga kadamo sa ginatender sa office mo, kag especially economy and mga programs. Pero kung manali may surge na naman ti problema ina kay matrasar naman ini mga priority programs naton. Gob, ano subong preparations sang province? Okay, in fact today I will issue a executive order requiring all travelers coming into Negros Occidental a negative RT-PCR result, irregardless if you are already that you are already fully vaccinated. We will require a negative RT-PCR result. No, but having said this, Action Art. Having said this, it will happen. It will happen. No, history tells us that when Delta started in National Capital Region, it spread all over the country. That's the same thing that will happen with Omicron. But after reading what the experts are saying, there seems to be light, at the end of the tunnel. Because now they're saying Omicron is the final vaccine. This is the variant that will neutralize COVID-19 virus. No? So I hope our experts are correct. No, I hope they are right because parang they're telling us it's gonna get worse before it gets better. No, and but just the same, let's avoid getting this new variant. No, let's go back to double mask. In fact, I will also have to stop the entry of minors sa Capital Lagoon. This is really a sad decision for me because every afternoon I see kids, running around the lagoon sa grass area, really enjoying, and we all know that these are the young kids that have had to stay home for almost 2 years, But unfortunately, I will have to close it again and not allow them to come in. If only to send the message that I think these kids should stay home, start staying home again. Because if you look at, if you listen to what's happening in Manila, even young kids now are getting sick. There are not less than a year old, may mga 2 years old. That's how contagious this new variant is concerned. So these are the steps that we are taking. And again, let's go back to wearing double mask and even face shield. Wala pa naman gina-require. But again, I myself will start wearing face shield again. Pero the vaccination drive will continue naman niya. Yes. Again, our experts are saying those that are fully vaccinated, 88% are mild cases. Meaning to say,
madala lang din sa mga paracetamol, sa balay lang, no? But that's why still mas advantageous kaya kung fully vaccinated ka. Plus, booster shot na. Because we are already allowing booster shots, no? In fact, Action Art, ang plano subong sa Secretary Galvez is we will have a senior citizen vaccination day. Because may harap ako ng mga senior citizens na wala pa din napakunahan maski first shot, no? So, this is the most vulnerable sector ever since from day one, no? So, it shows you that ang vaccination drives ng government magpadayong gina. Anyway, on that note, Gov, kabay pang hindi na iniliwat, no, problema kita, and hopefully let us face all this challenge all together para nga mabuligan ta nga makabangon na gid sa 2022 ang Negros Occidental. Keep safe, Gov, kag salamat gid sa time. Thank you very much, Action Art. Double mask, face shield, distancing, and proper hygiene. Thank you very much. Governor Gov Lacson, first nga batian diri sa Aksyon Radio Bacolod. Magapagwa si Governor Lacson today executive order requiring all travelers entering Negros Occidental, especially outside Visayas, to submit negative RT-PCR test result. Bisan fully vaccinated ka, that is the requirement. Una nyo na din nga nabatian sa inyo mga mata, pamilya, nga magasulod diri sa Negros Occidental, please tell them, sugiri na nga daan sila in advance, nga within today or sining adlaw, magapagwa sang executive order si Governor Lacson, nga nagamando ngang tanan nga magasulod sa Negros. May ara ka man vaccination card, fully vaccinated ka man, especially ang wala mabakunahan, you have to submit. Ang order, submit kagid negative RT-PCR test result within 72 hours. Ari budlay naman ni mga travels ni, no, mga travel. Pero tisiling ni Gov, kung nagdangat o kung sa natabo ni dito, sa NCR nga gulpiada, nagsalaka ang cases. Hindi tana mahambal kag masiling nga diri sa aton di pwede matabo nga mo mada ang sitwasyon. Tingabal ni Governor Lacson, nga kinanglan mangin abansi ang tikang nga himuon ta. Amo nang insakto nga panghuna-huna sang LGU, ang panghuna-huna sa mga opisyalis sa gobyerno, because hindi pwede nga maunahan pa kita sang Omicron variant antes kita mahimo tikang inablang mambal ka na ipasudla na ng Omicron antes naton nga pangitaan ideya nga mapunggan. Si Huawei na nayatoy kunari na di siya sa aton, kunari na di siya karon sa aton nag-exister. Paano mo pa hindi mo, number one, di mo daan makita, di ba? Paano kabi makahimo sang imo sining may kungira ni nga layo palang ginasakyan nga barko or eroplano, mamonitor mo, oy, may pagkanto na nga kasumpong naton, amuning damo nila, amuning capacity nila, amuning armament nga dala nila, may preparasyon ka. O, di ko na mag-amo niyang hindi mo yan makita nga ang carrier mismo, amuning mga persona, di delikado. Siling Gov, we have to take action immediately. Dito na pagulaton, kay mga eksperto gambal, nga hindi tadali-dali ni matagan solusyon. So, executive order number 1, amo na siyang himuon. Ang ikadua, nga update na ginpagawa ni Gov, kung parte sa bulig sa mga pumuruyo dira sa Sipalay City, take note, unahon kamo dira, panagtag sang inugbutang niyo nga atop sa inyo sini nga mga punuyan. Amo ang prioridad kag unahon dira, ang importante amo ni sa LGU, abi asi kasuhan nyo dira kayang province. Siling ni Gov, hindi man pwede makadto katumbit-bit kaya sang mga atop nga mga sini. Tapos mga abot ka tumangkot ka tayo sinodatagan tadi. Kay karon basi ko ang matagan dayo sa probinsya, mga tao naman nga wala nagkinaglan kay partially or gamay malang yan naguba sa balay nila kung ikaluluoy man tong waygid atop. Abi LGU dasig-dasigan yung man ang pagtrabaho da.
No pareho si Palay, may nakamuno sa akon to, sa Punta Valio and some areas, siling nila ka natabo ni Sherman. Do kabundol, do hindi kami dikpatyag pasang buligaw, siling ko tikon ayuda, ang DSWD, amo nang in charge sa paghatag sa inyo mo. Tigaling ayuda, kabalo ka, tagan mong tao, 5 ka kilo nga bugas. No, limbawa, 5 ka kilo, hindi na pila na nagkadlaw sa mga tao nga nagapangabudlay, kaway man palang itanan subong. Amo na nga siling ko, dugay-dugay, pani, kung may ara kamo sunusubrada, maka-travel kamo, pagkadto sa South, abi, atagi man tubulig, buligan ta lang ni sila, kay kaluluoy man. Pagsunod sang 2022, bago New Year, subong property ka, ano-ano malangya si Manasanta sila, to property ka subong mo. Sa kamingaw, do ginakumos ang kurason mo kung ga-travel ka, to kapin pagit si Palay, tumbalay ang mga punuyan, ang balay gintampukan sang rurok, gintampukan sang kun nagmalana ang mga kuan bala, nga mga debris. O ang duta, padira nga nagtampok sa mga balay, kaluluoy, mga pumuluyo. Siling ko kung ako damo kwarta, tani makabulig ko ni, galing kiti, ulos tuwan lang kwarta, tayo ha? No, para sa aton sining nga kinanglanon. Michael Makirang, Armin Lutaw, monitor man siya. Salamat kid sa imo sinigin padalang nga mensahe. No, itapuson ko lang niya. Kay Primo Marlo Rastica, sang Barangay Bukana. Primo, sorry gid, pag abot ko na sa area sa Bukana, do hindi ko na makontak ka, nagkapon ang imo sining kwan eh. No, the last day gali ang imo sining communication. Araman si Nicolas Cecil Ruiz ang Procruz sa Pandan Barangay Kabog. Siling ni Toto Rico Salazar. Toto ni siya Inday. Rico Salazar. Morning. Happy New Year man. Siling ni Madam Jinky Dagia Montilibano Mirais. Kinamo ni pilido yan mo. Sige. Good morning dira sa imo, Madama. Area. Muna actually ang apelido niya. Regards sa kay habi mo and the rest, mga kids kung mga upod ninyo dira. Salamat kids sa pag-monitor karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo.
Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi malaki pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2023. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Hotline! Why nagiging tempo, karon na lang si Lieutenant Colonel Barniso sa latest nga updates ang investigation nila ining pagtero bala patay kay Risti Orbisayan. Hoy, Ma'am Vanessa Mayo, check attendance here from Rochester, Minnesota, USA. Good evening, windy kuno to sila, snowy evening, gabi dito, no? Nonito Novero Amado Ladua Jr. sa Barangay Alianza Bago, Bibi Gayanelo, Emilio Garingalao, J. Pamat Largo, kag Michael Makirang Kundes, Armin Lutaw, Merly Plaza Herher, Noel Harder, Raquel Narciso, Armin Lutaw, Silingya Cuenca Lutaw, kag Danica Lutaw sa Dangkalan Ilog. Sula Flor Galuyo Tendensya, Dim Vinson Listibos Guillema, Araman Lidro Agival Owanabgam, Imbong Jocampo, good morning, Skyjing Tagbaha Bongso, Araman si Anti Minda, no? Bombasi, Elmer Itonis Regalado, Martin Gonzales, Jenny Plaza, Abaria, Barry Borjus, Raymond Catidrilia, Emiliza Cuarti Bernal, kag Edwin Pinida, morning. Aksyon Hotline! Liwat sa pamilya Pabiladra sa Punta Balyo, Barangay 4, good morning sa inyo. Kay Taymon Cheng, Marsoy, Joko, Jeric, Aiza, Irene, Ira, Derek, Geraldine, kag Joshua. Thank you gid sa inyo. Oy, balita sa DCRH to, ginanunsyo sa Roman Catholic Archdiocese of Manila, ang agin temporaryo pasiradaan ang pila ka mga simbahan nga nagpositibo sa COVID-19 ang ila pare kag staff. Lakip diri ang National Shrine of St. Jude Tadeos, December 31 to January 14, National Shrine of Our Lady of Guadalupe, January 4 to 17, Santa Maria Goriti Pares, January 3 to 15, St. Anthony of Padua, January 4 until further notice, bawain balaan pa ni kung saan San Roque de Sampaloc Parish, January 4 to 7, hasta buwas ini, 2022. Aksyon Hotline! Ay naku galing tiyempo, hindi ko malabutan mga mensahe, karon na lang palihog sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Kantong. Oy, ang aton nag-reminder sa inyo sa magka-aksyon tadira agon nga mangin mabakod kita ano man nga pagpangagat sa panahon bisan pa sa sining padayon
nga threat sang Omicron variant pamakuron. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Thank you for joining the show. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino, o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.